Bombo Business News. Ginpatuman na epektibo subong nga aga ang panibago nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Para sa gasoline, nagsaka sang 2 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat, sa gasoline, nagsaka sang 2 pesos and 50 centavos kada litro. Sa diesel, nagsaka sang 12 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat, sa diesel, nagsaka sang 12 pesos and 50 centavos kada litro. Sa kerosene, nagsaka sang 2 pesos kada litro. Sa liwat, sa kerosene, nagsaka sang 2 pesos kada litro. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ang ginbase sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong nga aga kag para sa aton latest reference rate 60 pesos and 69 centavos ang baylo sang US dollar. Ini ang pinakamanubo nga pagsarurot sang baylo sang piso kontra sa dolyar. Ini naman ang ikapito nga tion subong lang nga bulan nga naka-record sang all-time low ang balor sang Philippine peso kontra sa US dollar. Sa iban pang reference rate, 7 pesos and 71 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 85 centavos ang baylo sang isa ka Singapore dollar, 16 pesos and 9 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 69 pesos and 46 centavos ang baylo sang isa ka euro.